Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabi. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga ng Montag Palamati, region-wide mga palagad kita sa nabilin isa ka oras, 21 minutos karon nga adlaw, Lunes, petsa 14. Disperas ang Mother's Day because tomorrow is payday. Ina kung may bilin pa, worst, basi risto pa. Sa Lunes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kananda liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team aton sining nga mga correspondent sa liwat naman nila sining nga pagdurong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sining kapulisan Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang mata kag dulonggan oras sa kagabiyon ng ato sining nga Patrol 2, ang ato sining nga Crosswind Patrol kay ina pa nagalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod ato naman liwat kabantayan, ato naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon sa nanuman nga mga eventualities from where the action is. Para sa Action John Diaz ka mag-responder back to back sa aton nga piloto waswas konumay aria lang kon mais importante way lang maliksya action papang Nixon tahom. News Center sa Action Radio Bacolod sa Lunes nato sa nga pagpangalagad builog nato na puwersa ni Action ang Defensor.
Updal makita sa ato sining nga mga technical partner diri sa studio Master Control sa technical side, broadcast engineer Henry Espolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM Paikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Edad Sang Pago. Builog man nato na puwersa ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinandan, ang inyo sinialagad, anchorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Hope din ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 18 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Unang adlaw sa atong sining weekend. Lunes na Lunes, pero baw ang panahon talagang masungit. Nila nga kapunanon, nagtupa ang mabulubaskog nga ulan. May dala pa nga pagpulo pangilat, kag pagpulo pa naguo. Sa mga ihada kag ihado, liwat naman ninyo pat ini ang numero sa kalendaryo. Dumduma kung sino si Maninay, kung sino si Maninoy. 102 dias na lang ang nabilin. Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 109 dias. Nagabulag sa ato ng tuig 2020. Ato naman liwat abi-abihon ang tuig 2021. Ang inyong Christmas countdown sa inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Radio Philippine Standard Time alas 9:43 na. Una nga bahin sa ato sining pagpalagad giradurong sa inyo sa Kalawan sang Santon Plus Herbal Capsule. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ini mga porson sa atos Serbisyo, aksyon, aksyon, radyo.
Kag ini mga porsyon sa ato sila nga pagpangalaga ginadulong sa kalama Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Magabidala kay Mr. and Mrs. Louie Di Paula and family. Sa mga Dungganon boys, sotil gini si Toto Louie mo. Damo kagid bla na balaan kag damo kagid nasiplatan. Tipos lang, aton-aton lang na. Magabidala kay Mr. and Mrs. Louie Di Paula and family. Sa mga Dungganon boys. Low pressure area nakitaan 215 kilometro na sidlangan sang Katarman, Northern Samar. Muna nga nag-ulan-ulan tadi sa Bacolod kag sa Negros sa pila ka bahin sa Western Visayas. Magulugal umon nga may panalag sa nga pagtupa sa ulan. Ang nag-afekto ini sa Marinduque, Romblon, Quezon, Bicol Region, Visayas kag Mindanao. Dalas ang natawag nga low pressure area. Sa Metro Manila kag nabili nga parte sang Luzon maka-eksperyensya sang magulugal mo na tob panalag sa nga pagtupa sa ulan dalas sang localized thunderstorms. Ay na itob kasarangam nguyop sang hangin ang mabatyagan sa kabugusan sang Visayas kag Mindanao. Extra lang nga paghalong, ang ulan kay nasang ugtos na sa hapon, ito ginabukbo lang. Ang mga porsyon kag may mga nagdalom-dalom mga tubi, dara sa ako na gulpi na nagdalom-dalom da kay nanubuan tatak na daan. As always, halong sa mga motorista ha, sa mga nagabiyahe pa sa oras sa amuning tiyempo, oras ng kagabihon, layo-layo pang destinasyon, hinahinay lang ha. Importante nga kabota sa aton nga destinasyon nga safe and sound. Wala blasang aksidente nga matabo. Budlay sa mga tsimpo nga aksidente ka kapikan ka sang balatian kay baw. Gadubli ang ang nervyos mo. O labos, nervyos mo sa balatian mo. Ang nervyos pa sang COVID-19. Medyo lang ha. Hindi kayo makalipas ang masaming health protocol. Pagsoksok sang face mask, face shield, social distancing, ang hugas gamit ang alkohol, mga importante nga mga pangbato ta sa virus. Iti wala naman sa iban. Although nga may mga ara na nadiskubrihan nga bakuna, vaccine, although wala pa gid sang kasiguruhan, no? Hopefully before the end of 2020 may ara na.
para nga makagulugin hawa. Ang tanan kay daw bao. Daw nagagios daw nagakumod permi ang ato nga mga pumuluyo sa mga remedyo general. Gid pulupin-ot gid ang ila sini nga sitwasyon. Kung tani ti dire man na sila nagasalig sa tawag nga solo sideline. Ulo pa manday. Kung ano pa da. Tungod nga may ara kita nga modified enhanced community quarantine. So kinanglanon ang home quarantine pass. Kung hindi sa imo chimpo nga nagawa mo, hindi kagigkagwa. Importante dang halong lang kita, no? Every time nga magwa, halong gid permi para nga layo sa disgrasya kag layo sa virus. Ayos. Action Radio Philippines Standard Time alas 9:52 na. May nabili pa kita nga bali 8 minutos antes kita magapangot sa tak ng alas 10. Sa sinigabahin sa ato sa Barangay check tang atong sininga Patrol 2. Ato sininga Crosswind Patrol kamustahon ta naman liwat. Ang balik kapapalagad ni Aksyon Jan Diaz. Sa Lunes kay Dison sitwasyon sang Bacolod sa ilas nga paglibot-libot ni Aksyon Papang Nixon Tahom. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Yari sa Aksyon Jan Diaz sa Patrol 2. Jan, good evening. Please kami Jan. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Ayo di Purma. Yan, lungo si GM. Ang sugpon na, may kinataling sugpon mong hinahanap-hanap pag-ibig mo. Hindi sa konforme. Ayo di Purma. Sa konforme. Paano ba mag-conforme? Sa kayo, ay mas may nakitaan po mo. Hindi sa konforme. Hindi sa konforme. Ako na sa imong kanta, subong. Way pa gid sa kabaptis ang pinaka-plastado gid lao. Gani. Hulat-hulat lang na kay ginaplastar pa na. Maplastar pa na sa kabalukang. Naplastar na amo na pagwaya. Pagwasang. Sang imo kanta eh. Ginabalay kag ginapreparahan. Abi ko pagplastar na muna na sa pagwasang kwartado gid ko. Alright, may gabi action direct, may gabi sa tutunan nga mga ka-action maulanon ang aton nga hapon pero sini nga gabi mabulubog daman ang aton nga paniempo sa palibot sang sunad sang Bacolod. No? Ang kalangitan medyo magulugal umon, wala magida wala bituon bla karon nga gabi pero kalinong nasang sunad sang Bacolod action direct pa gulang ko manog curfew pa lang pero do haluson na makita mga tao nga nagalambihong sa dalanon no. May mga makita kita diri nga mga street cleaners nga nagaparinglo karon nga gabi action direct bit-bit na sila nga mga silhig ang ila diri nga mga pan na deploy na sila kay para ti matrutinluan ng palibot sa plaza publika. Ari kami sa may plaza kay kabulukag din check namon kun bala may ari diri action direct may nagapabilin pa nga mga jeepney bla aning gintang deploy sa mga otoridad sa gobyerno action direct nga magasugat sa mga essential kag mga frontliners no. Ari kami diri sa may bus stop 2 no for healthcare workers and essential personnel. Ano yung ginatawag nila na backup 1 point of origin. Ano ni man ang backup 1 point of origin? Ang mga stop points nila na diri nila ginplastar no kay na mga tuluteng plano mga around 8:30 to 8:45 damo kitaan nagka-on standby barang mga jeep kay sila ning nagasugat kag sa mga pasero diri abi ang point of origin and kung makitaan mo action direct matamat naman sila nga nagabatse kay wala naman sang pasero amo sining oras iba na action direct matamat nagapinauli kita naton diri mga mga jeepney nagahalina actually do wala na gid man diri sa rakyan nga nabilin may duwa nga naglabay bago ginamang diri sa kilid naton naglakat na
padulong south nga direksyon action direct no meron di handumanan no iruta ni kandumanan Handumanan? nagpauli na action direct Handumanan nga POJ? handumanan isang nga ruta nila handumanan nga public utility jeepney nga diri sila naka-standby sa may plaza Pila? so wala naman pasero Pila ka salakyan nga Handumanan? Isam lang? hindi damo-damo ni do kay na ginisip ko mga anom sila naka-standby karong gabi Ang nabilin ta sa backup one, pila na lang? why na nagbatsi na tanan Last trip to? last trip na action direct na Oh, okay. kay for Handumanan lang be, lang ka parking, wala na iban? why na may nagatinir dire Isang timplano pa, magluwas ng Handumanan, wala na iban nga jeep da, garuta? tanan action direct ari di sa may plaza publika dire ang ilang point of origin Ah, okay. dire gid sila tanan ang pinakadiretso dire sila papasaka manabi pasero Okay. no or kung maglakad naman sila mabiyahe naman sila kundi naman dalita kapag malabihan na may mga pasero pero usually dire gid sila diretso action direct no para plus sa ton nga mga ka-aksyon na wala ideya kung jeepney stop 1 ikaw amo ning iya ka barangay Granada so Okay. dito ka actually kang point of origin sa may Granada barangay hall Okay. may mga stops nga sila like Banga Bagol Metro Bacolod Hospital McDonald's East Burgos Public Market CL Montalibano Memorial Regional Hospital downtown area diri sa may Gonzaga lang entrance Okay. lapit sa may NTC Action Direct no and then via Lacson Gonzaga Street Malabay and then Cathedral amo na usually ang ilang sa karuta no Amo na na mga lugar stop- nga gin-mention mo nga sarang sila makapundo ka magkakwa pasero. yes Okay. amo na sa mga jeep nga lin sa may Granada Barangay Hall Okay. kung Puno Banago ka naman dito ka na of course Barangay Banago so from Puno Banago ang stop ya is Pure Gold Ramos bla sa may Santo Niño stop action Okay. Riverside Medical Center diri sa may lapit sa may Ramos Lacson then Doctors Hospital then shopping malusot na sila sa may Hilado dobla sa may 6th Street Extension intersection point na bala Okay. ano na ba gani malapit ang sa may 6th Street ang route saan bala kung may Macdo Lacson diretsyon mo na sa dang 6th Street Extension Hilado then from Hilado malusot na sa Bacadto sa may Macdo mapalakson ni area Ayala Mall ang next ni Direct via North Capitol Drive Okay. kaya sa Malabay sa may Seda Hotel bala then TikTok na nila maagyan na paglabot mo sa may Ayala Mall ang next mo is CL Montalibano Memorial Regional Hospital, then SMCP South Entrance via Burgos San Juan Street Action Direct, no? Okay. Burgos San Juan, back up 1. So there is may back up 1 Action Direct. Amo din sa may tubang mula naton, amo din sa back up 1 point of origin. Okay. Kung naling ka naman sa may Bata Bangga Sawmill, ang Bangga Sawmill doon amo din sa lapit sa may 7-Eleven, bala? Sa may Barangay Bata, kung malabay ka dahil madiretso Mandalagan City Mall, dahil sa may Buri Road, ang mga Mandalagan City Mall mga kaksyon, then Bacolod Queen of Mercy Hospital. Botsingon, malusot na sa may Buri Road. From City Mall, malusot Buri Road, going dito sa may Bacolod Queen of Mercy, Okay. para malabyan to ang mga pasero sa area naman sang Enreco. No? Kay malusot na sa. Then Riverside Medical Center, kay halin Enreco, malabay ka sa Insco, Lasal, then pa-north ka balik, labay sa may Riverside Medical Center, Doctors Hospital, maliko siya pabalik Doctors Hospital, then madiretso na sa may Bangga Patso. Amo sa may Burgos, Burgos San Juan, Okay. then right turn siya, padulong sa may Burgos Public Market balik. No, balik sa may merkado. Okay. Then diretso na sa Regional Hospital, diri sa tubang naton, then diretso di sa may Cathedral Church Action Direct. Okay. So malabay ni saya pag City CL Montalibano, Cathedral sa dayon. Then pagbalik kina dito na sa Bayan Lacson Rizal o Rizal Lacson Action Direct, no? Amo na sa may Bata nga Sawmill, no nga point of origin. Kung nandumanan ka naman para sa ginmension atong bagulang, malabay sa may Barangay Kabog, kay Victor sa pamanduman ng Barangay Hall, madiretso pakadto sa may Barangay Kabog, botseling mo masulod dito sa no sa may Barangay Kabog, then Bangga Metal, Okay. pagbalik yan na,
ang baga may tadribla sa may alihis, lapit sa may RPHS on Regent Pearl. Oo. Then diretso actually left turn siya padulong diri sa may alihis nga area. Dira naman siya makuha sa may Bangga Jan Bilakson. Sa Okay. Pagok Balakabongbongs na Oo. magdang Bangga Jan Bilakson. Oo. Then mapa South General Hospital. Aha. Ang South General Hospital sa may Panokoy nga area. Okay. Okay, and then Araneta or Magsaysay Eco Oil, ang mga stops niya, Bacolod Adventist Medical Center, no, CV Ramos across and back up 6, no, butingon from CV Ramos, malusot sa back up 6, then Maliko Palibertad Public Market, then Bangga Cervandos, no, diretso din sa may Cathedral Church, dari sa Okay. Tubangsang San Sebastian Cathedral. Aha. Kung mansilingan ka naman, dra na sa may mansilingan nga simbahan, lapit ka man na daw sa may sa may Abacap 7. Of course, mansilingan nga simbahan, may mga brigyaan na sumangan, no? Kag sa Tubang sa GNC na dala taxi, dara na dampe. Ang stops is Pure Gold Bangga Bakyas sa may na dabala amo ni sa may Bangga Laurel. So may checkpoint pa na dama bala ano damo lang Pure Gold no Bangga Bakyas. Aha. Then diretso ka Bangga Kure amo na ba sa Circumference Road Mataxon Bangga Doña Juliana diri na sa may gasolinahan dampe malapit sa may City Heights. Then back up 6 ka diretso kumbaga straight lang ni. Oo. And then Libertad Public Market from Libertad of course diri na siya hasta sa may Palawan, no? Okay. Tabok sa Malcori. Aha. Maray-turn na sa Axonarik, pakadto naman sa may Central Negros Electric Cooperative, Usuyo, nila pa North. Aha. But, via Mabining Street. Then from Seneco, madiretso na sa dikto sa may Galo, no? Ang pinaka-straight na diretso niya lang na, and then ma-right-turn na siya para kalusot sa may Burgos Market. From Burgos Market, malibot na siya kadto diri sa may Burgos Street, then makadto na sa may Regional Hospital, Okay. then mabalik sa may Cathedral Church Action Eric. Aha. Pero ang iya na yung ginabantayan o kinang ruta yan na ya diri na sa may malabay sa may Burgos Gatoslao, no? Amo na ang ruta yung labyan mga kagsyon. Aha. Ang Estefania naman, so save more ikaw sa Estefania sa Tubang Balasang Carlos Silado Memorial State College so kung Kamsi Fortune Town. Okay. From Estefania, malusot ka Homesite Market. Doon na siya malusot. Hindi ka na naman makaksyon magdiretso dito sa may ospital, sa may Metro Bacolod General Hospital. Okay. Dali ka na naman malusot sa may Bangga, diba? No? Oo. Padiretso Homesite. Ang mula sang si Ermon Tiribanong street o extension nila. Oo. Then, Bacolod Pin of Mercy, malabay na sa mga kakson, Bacolod Pino Mercy via Lasal Eroreco nga road. Okay. Then City Mall, Mandalagan via Buri Road, Robinsons Mall, malabay man, Botino Lacson na nga street, then Riverside Medical Center, Sierra Montelibano Mimola Regional Hospital, Central Market, madiretso downtown area, then Cathedral, Cathedral Japon ha. Sa Tagaytay pa niya, Cathedral Gyapon, ang yun naman nga, pinakalas Cathedral na kastanbay ang mga jeep. Sa Sumag, Barangay Hall, alita mo damo gini. From Sumag, Barangay Hall, na point of origin, election erect, Okay. madiretso sila sa may Bangga, Tumaro. O Bangga, Tumaro, may alak mo kita niya Triumph, no? Ang dako ng hardware. So, tabo ka na ito Bangga, Tumaro. Then, diretso ka sa may Bangga, Rusi, sa may Barangay. Okay, balikan ta si Aksyon na John Diaz. Ang ina-report ni John ang mga rota sa mga POJ nga gagabiyahe, no? Din sila mapundo, di sila pwede ka pick up pasero. Tuloy-tuloy sila nga destination Aksyon John, please come back. Yes, Action Eric. So, from Bangga, Rusi, diretso Bangga, Goodyear. So, nakaibalo naman ni Kalabanan, ito din ang Bangga, Goodyear. Dala sa may dala sa may checkpoint mismo, subong na naka-install sa Alihis. Ang mga doon siya ang Bangga, Goodyear. Then, diretso sa may Bangga, Magsaysay. Okay. Ang Bangga, Magsaysay, ang mga sa dalom sang flyover, mga kaakson. So, forcing kang possibly, dala na sa Magalin. Okay. Then, Bacolod Adventist Medical Center, maray-turn siya, lusot sa may Magsaysay, Lacson, diretso sa may Bamsi, via Araneta ng road. Okay. Then, Gaisano City Mall, no? Madire-diretso Gaisano City Mall, then Old City Hall, kag Bakapuan. Ay, yung mga stop lang ni Action Eric, ang ginamention ko, hindi rin sa mo ginang pinakaruta, nga lutsan-lutsan nila, pero mga possible stops, siring mga jeepney. So, this jeepney stop number 7.
Again, may arabang gamag sa Isay, Bacolod de Dantes Medical Center, Gaetano City Mall, via Araneta Street, Old City Hall, ang Old City Hall din sa may downtown area, then dire ka mo sa may backup 1. So dire na siya sa may San Juan, atubang sa Bay Center para sa mga taga iyakasumag nga ruta action elect, no? So far mo na 7 sa karuta, katon nga nakitaan, kagato madring nga masiptatan, especially ng kabutan rin nga mga signages mismo sa palibot sang Plaza Publica Action Elect. No, samtang kita din padayman nga nagalambihong karon nga gabi. So kung amo sinigiling oras, mga alas 10 na, why na masyado jeep na nagka-standby. No? May aragid man guro, pero iban pabalik pa lang, o kaya magkakitaan, makita nga may mo may nagabiyahe pat, or basi may pinaka-last ng sila yung schedule para naman sa ilang biyahe Action Elect. No? And naman na, so far pinaka-ulit rin nga sitwasyon sa itong kamtangan sa may police station number 1, pratikamente na diri mismo sa may Plaza Publica. Ang dugang nga mabalita mabatihan diri sa gyapon sa itong pagbalik report na kaksyon tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatihan sa itong sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kiraksyon John Diaz. There you have it, ang report live sa ato sa nga Patrol 2. Ang mga ruta sa mga salakyan di pasahero kung nag-pick up sang mga nagabantay sa dalan. Muna mga ruta nga ginalabayan sa aton nga mga salakyan di pasahero. Balikan na si Aksyon John Diaz sa dugang niya sa niyang aksyon balita sa finale sa pagbalik niya pagpangalagad diri sa inyo para tuntunan. Observation report ni Aksyon John Diaz. Ginadulong sa kalawan sa Tors. Ang report man ni Aksyon John Diaz, ginadulong siya sa kalawan sa Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo.
Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Time na ito nila, happy listening sa kay Reggie Javier. Si Reggie Javier, sabong nag-monitor sa aton nga palatuntunan, no? Amo man si Eduardo de la Paz. Para siya, gapa urok-urok man, pamati diri sa inyo, palatuntunan. Si Boy Bolivar, tinatamya yun na si Mama niya Lua sa area ng Sumag. Si Benji Gonzales Gargaliano, araman ga monitor man, sa Talisay City, araman si Dondi Blanca. Si Bobby Munoz sang Talisay City, maayong gabi kita, ha? Sakay Mr. Manuel Ko and family, Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua and family. Monitor gisaton si Rogelio Toto Catalbas Jr. Mrs. siya kabataan niya nga mon migos puno alunok na kapaurok-urok kita. Maman si Engineer Nonoy Galunan kag si Ma'am Julia Mandri sang all sector industrial sales kabangkarang kapaurok-urok. Amang pisa ka awarding LTO chief sa sang Bacolod si Mr. Rio Bentampos check attendance man. Si Maninay Sencha Morph, May Kagaloy Bibidor dara sa Rosario Heights Subdivision sa Barangay Takuling, sakay Mr. Roger Montalvo and family, happy listening, kay Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Ontiveros and family, sakay Toto Chong sa Paul Restaurant, sakay Bambam, sakay Bimbim, sakay Ching, Maninay Nancy, kay Maninay Wilson Oy, ang gabi dira, no? Si Maninoy Wilson Oy, pataning si Maninay Nancy, no? Monitor pa ni Saton Si Mr. Edwin Pineda sa New Jersey, mahal nila nga pagpaurok-urok, pamati sa Action Night Patrol program. Sige, i-check tara ma-report na gikan sa ato sa correspondent na ang report ni Action Roger Gutib. Live report gikan sa area sang Northern Negros. Atong sining Cadiz PNP connection sakay Rot Kuzawada. Monitor man sila ni Feby Achibar Islao sa City Heights, Barangay Takulinig, si Benji Gonzales Gargaliano nga mangliw. Monitor na siya. Para kadagli. Sige. I-check na report na live gika sa may Northern Negros. Ang atong sining Cadiz sa PNP Connection sa mga tipon nga report ni Aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Dari sa Aksyon Roger Gutib, line number 3 sa report. Jermaine Gabitos kami. Yes, aksyon na rin, may gabi sa mga aksyon sa aton magsining nga mga balita dari sa Siyudad San Carlos Norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Erika sa karon nga adlaw may ara nga ginpatigan nga operasyon ng kapulisan ning operasyon ini kontra sa pagtapla sa nga nagalungtag nga illegal gambling ining PD 1602 kaya patigayon sa kapulisan sa Siyudad San Cadiz mga alas 3:40 takna sinigid na mga hapon na. Okay. Sa main Hacienda Aime sa Barangay Tinampaan, Siyudad San Cadiz. Sa diin ang gindakop dire gikilala ini kay Dempsey Braganza E. Ibanez. 40 anyos sa edad kag residente sa amo nga lugar. Ang report nga operate ini sa makatapo sang intelligence unit kag sa Wansan Station Drug Enforcement Unit sa Cadiz City PNP sa pag supervise naman ni Police Lieutenant Colonel Robert Manchito. Ang nakwa ining mga ebidensya ang duha ka units ng video karera machine. Duha ka units ng video karera machine kag ang proceed money kung ang
Yara sa sulod kay mati daw hulog-hulog bala niya mo. Daw hulog piso na hulog na. Yung hulog piso bala. Oo. Di mga 60 piso sa kunod sang box actioneric nga ara sa sulod. Gauso pa tayo ng video karera sa Cadiz. Kasi Abi ko, gauso na bulang. Like video karera, paglida. video ka rin rapid bulang araman. Oo. Diba, hindi matap na iya nga mga say-say ni kutoning bulang ni. Gani. Ang EBC President kasi EBC President Kapitan Vicente Ugol Villasin kapanawagan gid siya nga sa boundary sang Barangay Jerusalem, Barangay Tinampaan kag Barangay Mabini punta na ang bulang da. Nan. Kay ang COVID ara na sa kabukiran. Nan. No. Diba dubluman itong sa Mabini, bukid na to, pero ara na mga tao to, nagpulaw to sa nakastiguan kag napatay. Tikulig COVID, ara na sa bukid. Temo na nga, kumano ka bukid, ini ang barangay sang Barangay Mabini Action Direct, no? Samtang subong ginapaabot pa ni ang ila sinerek nga resulta sang swab test. Oo. Kay ang punerarya diri ti was ma 1 week na wala po nila swab test. Ay sus. Ang apat to kami bro sa pamilya sa tong ging kastigo kag sa huli na ibalon nga COVID gali. Ging kastigo pagkatapos COVID suspect kasi nag-positive sa swab test. Ay sus. Sa pamilya sa itong apat man lang kamilog na paabot ng toxoneric sa ilas nga result. Gani. Kaya man daw ka atrasago gid kuno ang payag ni Doktora Maria Victoria Ibanez tungod nga may ara nga malibarang trouble kung isa sang sa aton man nga laboratorio ang machine. Umatupol kanila siyempre kundi bakuan man stagnant man ang mga ulubrahon ng generic, no? Gani. So ang mga resulta sinisang mga swab test. So amo na at karon wala nason ang settled office may report kita na baton subong na may nagpositive pero sa Cadiz City Emergency Clinic pero nagtaw na tundi wala man sang text na kay Doktora Maria Victoria Ibanez pero wala man siya text back pa basi kapoy man ang settled officer. Ahay. Pero wala man sang nakapost pa sa Facebook page sang Siyudad sa Cadiz na may ara na nga nag-positive pero may ara diri nga naka-recover. Okay. Daligid lang ko may ari nagli. May ari na may road ng ilang page mo. Ang karon nga adlaw pit sa 14. So, pizza 14. So, kahapon, pizza 13. So, may ara nga nag-abot nga test subong nila gitpost. Nga gabi lang. Patient number 95, 45 years old. Okay. Na close contact ng patient number 92 sa taga Barangay Zone 1. Okay. Positive. Isa ka pasyente ini nga way manabutang gid kon ano ni siya kon frontliner kon ano pero close contact siya sa patient number 92. Ang patient number 92 generic mo ni siya ang nurse bala sang kwan ang nurse attendant bala sang Cadiz City Emergency Clinic. Okay.
nga nag-positive kung nga na-lockdown ang City Health Office. Ang isa pa gidiri, asymptomatic man siya Japon, daligid lang. Isa lang. Na-double posting ron eh. Okay, double posting sila ba sa record double nila? posting siguro sa Nerek, no? Uh-huh. Pero may ara nga good news man kay may ara apat ka naka-recover. Good. Ang apat ka naka-recover, 31 years old nga female babae, call center agent ni siya sa taga Barangay Sunto pero ara sa siyudad sa Bacolod. Naka-recover man, fully recovered ang 34 years old nga lalaki. Okay. Na isa man siya ka empleyado sa isa ka company, no? Taga Barangay Daga man siya pero asymptomatic niya, pero dira man siya stay sa Barangay Kabog, sila sa Bacolod, taga Cadiz man. Fully recovered man ang patient number 66, babae, 41 anyos, kag puro tanan aras Bacolod Gistar, taga Barangay Daga, pero dira siya sa Barangay Estefania sa Ciudad Bancha, Bacolod. Fully recovered naman siya. So, patient number 66, patient number 71, patient number 67, ang naka-recover. So, ang taga-patient number 74, 36 years old, security guard in isang state college sa Ciudad Talisay. Okay. Na taga-Talisay man siya, pero o sa Talisay man siya star pero taga-Barangay Mabini siya. Sabi siya na, haras sila nag-listar, counted sila gyapon nga patient, COVID patient sa Ciudad ng Cadiz. Dahil ang ila sila nga residente taga-Cadiz sila. Dapat man isang police mo na ito nga sa officer na duty, wala siya kapuli, hindi, pero taga-Barangay Tinampaan siya. So counted man siya nga COVID patient sa Ciudad ng Cadiz sa Nerek. So parte daw medyo maturtaway based sa record actually there is karon gid nga adlaw mula sa Bilis Cadiz so yun kadisnon nga page bayara na 101 actionary ko nga total nga positive. Okay. Pero ang nabilin sila daw 32 na lang gid ang active. Kaya ang 67 fully recovered na. May isa kami nga patay itong sa nasiling na itong yung kastigo pero amo ina ang resulta nga si COVID, no? Talaga lang kay regulation Eric ang mga nagsululod na gid nga mga nagpa-positive, no? Talaga lang. Para sa aton nga mga nagpalamat-imat sa benepisyo sunod sa kanila sa regulation Eric, no? Ang patient number 96, ari pagidugang ha. Patient number 96, anyos nga babae, frontliners. Amo na ang siling naton nga siling ilaan no gid na positive no sa Cadiz City Emergency Clinic no. Close contact sa patient number 92. So nagwa kay na result September 14 ang resulta sa artificial test positive pero asymptomatic siya, patient number 96. Patient number 97 50 anyos man siya nga babae, frontliner man Japon, close contact Japon sa patient number 92. Ari September 14 karong adlaw nagwa ang artificial test positive. Patient number 98 53 anyos lalaki, close contact sa Japon sa patient number 92 lamo sila ba? Asymptomatic man Japon. September 14 tinagwa ang iya siling test. Ang pag-swab sa ila sa pitsa 12 ni. Pitsa 12 ti daw pila lang, pitsa 12, pitsa 14. Tasig lang. Patient number 99
51 years old, babae, sa gyapon cross contact sa patient number 92. Okay, balikan sa aksyon na Roger. Ang ginabasa sa aksyon Roger Gutim, ang data sa City Health Office ng Cadiz sa mga biktima sang COVID-19, no? Nga nag-positive kag kundiin pagit iban nga nakuha sa Roger. Please come back. Yes, ang patient number 99 na action direct, no? Oo. Sa ito mga action, 51 years old, babae, sa gyapon, frontliners kinitanan. Kasi drilling sa Cadiz City Emergency Clinic mo. Okay. Close contact sa gyapon sa patient number 92, nagwa man positive. Ang patient number 100 naman, frontliner, sige po natin mo yapong record, cross contact ng patient number 92, grabe, no? Tatlo, pilas la, anom, gitanan. Ang nag-positive, ang patient number 101, 57 years old, initial frontliners can close contacts and confirm cases sa sagay nga frontliners mo duman to sa sagay nga frontliners sa lain manigli itong Arch Block. Di lain maning cross contact man sa Japon sa frontliners man taga sagay. Nagwa man ang iya result nga September 14 subong adlaw. So pila tanan anom tanan actually karon nga adlaw ang nag positive. So from patient number 95 si Basa Kakaina atong kahapon nga duha kasi ko gibasa ko nga giunat atong kinatan from 95 to 101 nga kaso na. Kaso na sa Cadiz kag ginitanan local transmission actually kay napati man ang iba ti balo ka ining patient number 8 dito nga nasa attendance ang September 2 dahil pa makulod na sila kaganda pa makal kuno sa mga kinalanon kay man pagka September 3 birthday niya. So pagkatapos sila nga nag-celebrate birthday niya September 3 pagka September 4 batyan sa ilanat September 5 na dugang pag itong ubo kag sipon. So that's all pagka September 7 nagpansya nagpa-swab test. Then pagka September 7 pagka September 11 amo to pagwa sa result niya positive. So subong ang nalatnan niya sa ila gida nga dira sa Cadiz City Emergency Clinic at City Health Office ang nag-positive anom. Tao nga mga frontliner tanan actionary ka. So parte mo na no sakto to nga balgali ni Dr. Maria Victoria Ibanez nga sila nga ang ano gani laboratory nag-promesa nga subungan lang magwa ang ila result. Kay gin pa unagid ang result kay ang ila sila nga swab test. Kay frontliner sila mo. Kaya ginareklamo karon sang punderarya diyo kay lockdown sa Japon personal na ra Japon. Kay 1 week may actionary wala pa Japon sila ya sang result. Ya outcome nga sila ya nga ma-result. Nakikaina tawag sa ako ang sekretarya sang punderarya sila nga paano na sir nga ang amon una pa to nga daw ang Chile una guay ko man ko may nakita nga mayara sila nga una so next aton si Dr. Ibanez kag pag kita tani nga makakuha sa informasyon pero wala sa text back sa ato pero aring ebidensya na nga nag-abot gid na result pero sa pag-explain ni doktora nga ang iya pag-explain sila nga nag-aambal gid man ang laboratory si Doktora dahil mo ko interview sa kay Doktora Maria Victoria Ibanez ang nag-aambal siya nga ginapauna ang ila sini nga result ko dahil lang ba nagpasagad naman si Doktora may patral na daw na kanin na nila kung makagabi ang ganda na specimen.
hopefully paabot kami ng adlaw o basid watchman. Sa laboratory, molecular laboratory kami daw, doktora. Kasilay. Ito pa may trial. Oo. I see, okay. So, ang akin kasi as soon as possible, may ara na conduct sansa. Baliton namin magawa ang result namin sa buwas. Maka-disinfect pa ko dyan sa bilog na facility. So, most probably, ang ating operation kasi makabalik Wednesday o Thursday. Sige. Dahil nang limpyo kami todo. So, amo na ang bayag ni doktora kasi kung mag-go ilang result, kag negative man, mapadisinfect sila kag mag-open ang City Health kag ang Cadiz City Emergency Clinic. So, tembot kasi nag-positive ining abot yun suneric ang aksyon sinisang City Health. So, tibuat, mabalaan ka na. Kahit iwata nga makuha-liwat ang statement ni Dr. Maria Victoria Ibanez, ang City Health Officer sa Sudan sa Cadiz regarding sa sining sitwasyon nga daw nagalala pagin ang sitwasyon bangod sining local transmission na ginon mo isa ang tapos sa nagpositive. Gani. So, subong ang contact tracing, ara naman na sa close contact naman sa nagpositive. Mag-swab test naman na sila suneric. Yes. Mahulat naman sa result. So, kanako, katamang kolobrahon ini. Tama na yung natawad ang report, mga balita at informasyon sa aton sining pagtutok man sa mga balita sa sining update sa aton sa COVID-19. Kasi giman Japon ang mga tao sa kasugal, alakay mo sa mga bisantay ng mga wala na balaga social distancing kag subugman naga-violate sa Japon, naga-violate sa Japon nagsunirik sang curfew dari man sa syudad sang Cadiz. Kami atala si Kapadre Diaz kag Mr. Jonathan Diaz si pamatigid sa aton na si Miss Maido kag si Ma'am Linian Maido nga mo ding parole provision officer sa syudad sa Cadiz kasi bumanda sa kay ni William Priat, Parigyor kon Gonzaga, mga sa kay ni Gonoli Magubat, Toto Joel, sa Ginaiba Sangko, talaga tune and get sa aton sining pagdulong sa mga balita. Para sa Action Night Patrol, direct na sila sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib na report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kita Aksyon Roger Gutib, live report gikan sa syudad sang Cadiz Police Report. Ang update man sa COVID-19 dira sa syudad sang Cadiz. Masami man ginatutukan ni Aksyon Roger Gutib. Ang report na Aksyon Roger Gutib live gikan sa syudad sang Cadiz. Ginadurong si Sakalawan kay Police Captain John G. Iliba, ang hepe dira sa Banwasang Pulo Panda, no? Bago lang gisa nakaabot halin sa Banwasang Kanduni, no? Si Police Captain John G. Iliba. Si Mr. Mrs. John Kagpriti Mahilo Maing Kabigid, kay Marnie Kirao, kay Toto Res Galvez, para sa monitor sila ni Jomari Caliso Gomez. Kaya paurok-urok gid sa Aksyon Night Patrol Program. Alis sa report ni Aksyon Roger Gutib, sa si Aksyon Percival Villamor sa sining report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Percival Villamor, line number 3 sa report first. May gabi, please come in.
Mayong gabi, aksyoneri kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa aton nga programa sa Action Night Patrol. Apisar nga nagabunok ang ulan kahina sa nga mga alas 11 sa nga ugto Action Eric. Ang bago police station wala untat sa pag-operation against sa illegal drugs. Kag dakop diri kag nasakuti ang top 8 high value target sa nga station sa nga Bago City PNP ka persona nga ginay Rovilin Julito Ikanag 47 anyos kag inisya may asawa kag pumuluyo sa nga Purok Matinumpukon 1 Barangay Lagasan Bago City. Ang operation na pamunuan ni Police Major John Jewel Batus-Batusan kag upod ini ang Drug Enforcement Unit sa station. Ang operasyon dito sa Esmeralda Barangay Poblasyon Bago City, Negros Occidental. Nabaklan ini si Rubilin Julito Aksyon na Eric sa isa ka hit cell transparent plastic sa Shabu kag na-recover siya posisyon kag control ang tatlo. Bali 4 ini ang nakuha kag ang taga isa ka pan taga 100 piso bill, bali 3 ini kapanid, ang 300 nga mo ang gingamit sa pagbayba sa iya nga kwarta kag nabawi man sa iya posisyon kag control kag isa ka lighter kag ang cash nga iya gid mismo nga ara sa iya posisyon kag control ang 350 pesos Action Eric. Karon ini ang persona nahunong sa custodial facilities sang Bago City kag nagaulat sang kaso nga ginipasaka batok sa iya Action Eric. Taklad kita Action Eric dito iya sa Banwa sang La Castellana mga alas 5 sang aga may isa iya ka persona nga nabugtawan ini sa iya utod kag nakita nga nagabitay na sa iyang balisbisan ukon sa kawayan nga kasinta sa sulod sang balay sa iyang kwarto. Nabugtawan ini siya kag wala na sang kabuhi. Ang biktima diri ginkilala sa kay Noel Palma Magbanwa 48 anyos kag ini siya may asawa kag pumuluyo sang sitio Man Huyod, Barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental. Mga alas 5 sang aga, dito man sa amuna nambit nga lugar, nasa puwan ini siya nga wala na sang kabuhi. Kag ang ila balay Action Eric, malapit man lang, mga 25 kilometros sa ila balay kag kalayon sang aton nga police station Action Eric. Kag dito nag-investigar ang aton kapulisan suno sa pamilya Action Eric may-ari ini siya nga ginabatyag ukon depression ang amo ang biktima kag siguro hindi na madala ang iyang ginabatyag rason nga naghikog ini siya higot sa liog nga nagabitay na sa sulod sang ilang puluyan. So ini siya suno sa aton nga pulis nga sa pag-investigar wala ini siyang foul play ang pagkamatay sang biktima Action Eric. So ini karon ang biktima ara karon sa funeraria nga malapit dira sa Moises Padilla kag ini siya gina ulat ang iyang examination sini sa pag-imbalsamar Action Eric. So amo ini ang nakuha naton nga balita gikan sa aton area of responsibility diri sa Central Negros. Ang inyo ka Action Percival Villamor una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Salamat gid Aksyon na Percival Villamor, live report dira sa may Central Negros. Ang mga police report na Aksyon na Percival Villamor ginaduro naman sa Sukaluman sa Central Plaza Coffee Mix. Sa aton sa papangapi, dapat hindi lang basta-basta ang kape. Dapat kape nga may 7 times vitamin C.
Ton Plus Coffee Mix. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:41 na. Congratulations sa aton nga mga kapulisan nga ara sa inner kag outer border control nga sa gyapon ti naga-perform sang ila sining obligasyon. May ara gali kada adlaw nga ginahiwat ka daw Zoom meeting, daw virtual meeting ng ato nga mga kapulisan led by Police Colonel Henry Biñas, si Director sa BCPO. Gina-assist nila gali ang mga ginapatuman nga health protocol sa mga border control naton diri sa syudad sa Bacolod, ina according sa kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang atong silinga PIO sa Bacolod City Police Office. Ining aton nga rin teaming operation na gina-conduct kada adlaw gini siya sa pag-umpisa deploy Action Eric sa aton nga mga inner kag border control. May ari kita diri nga inspection adlaw kagabi kag ang inyo yang PIO isa sa mga supervisor. Ang aton diri kinaobra Action Eric naga-check kitaya sa aton nga mga border control, ginatan-aw naton kung ano bala ang dapat liwaton, paano ang gina-implementar sang aton nga mga kapulisan, kag kung bala may ara mga violations nga makita naton sa aton mga personnel. Kapareho lang ini bala sang natawag naton nga inspection sa Action Eric o galing ang amo ng panawis na is red teaming operations. Kag halos tanan diri sa amon nga mga officers diri sa headquarters, mostly majority mga red team supervisors. Apon Action Eric, ang apon niya area gina-inspect ya adlaw kag abi, amo inayang station 1 kag ang station 6 nga mga border control, then pati ang ilang mga area. Luwas Action Eric sa mga border control, nagalibot man kami sa amon nga mga area. Kung bala may mga bit patrols na nagalibot, kung Domingo, minapabayaan ang bala makabiyahe ang mga motor, dapat may ara na kita mga roving patrols, may ara kita mga bit patrollers. Kaya kung may mga sala, may kasaypanan, Action Eric, mag-explain ang mga hepe sa nahinabitan ng mga stations. Kaya ini mga border control naton niya Action Eric, under sa supervision and control sang aton nga mga station commander. Kag ini siya ang makita naton aton gina-document. Ginaobra naton niya sang presentation, PowerPoint presentation, gina-cite naton ng mga defects noted, makita naton mga kapaltahan, kag ginarekta naton niya sa Police Regional Office 6 para ya sa ilang additional critics or additional recommendation. Luwas siya sang amon nakita yang mga kapaltahan sang aton inner kag outer border control Action Eric. As of now, ano ang nakita nyo, Colonel, nga dapat i-improve sa aton nga mga border control? Una best ang nakita namon ito Action Eric nga dapat ang aton nga mga inner kag outer border control kung dulog dapat may suga. At least makita labi na gid kung gabi. Kag dapat kung mahimo, magadugang kita sa mga force multiplier considering na gamay, limitado ang aton ng mga personnel. Kaya dapat, ang ginahambal permit ng aton da City Director Action Eric, mangin kagalang-galang, naka-uniforme, kag courteous permit, na hindi pala mahambal naton niya mga arrogante, dapat kabalugin sa iyang obrahon sa aton nga mga border control, labi na sa implementation sa mga basic health protocols siya, Action Eric. So, mo naman na siya so far ang dapat ay improve. Yes, Action Eric, isa pa to sang dugang tagina sa aton nga mga critic session, ang cleanliness and orderliness ang aton nga mga border control, kag dapat may ara gid yang senior naton nga mga personnel nga mag-supervise ang aton mga patrolman, Action Eric.
So hindi dapat bayaan, dapat aragin ang supervisor. Yes, Action Eric, to include sang aton nga mga stations commander. Hindi manigar, madamo sila trabaho sa stations, damo sila ginapalo up, pero they should take time. Atagan din nila oras ang pag-supervise ang aton nga mga border control, Action Eric. Kaya naman din sa Bacolod, may diba nagkakaso pala sang... Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Duriyabit si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang Public Information Officer sang Bacolod City Police Office. Sa mga gina-instricto nga mga ginapatuman nga pagsulundan health protocol nga ginapatuman sa aton sini nga mga outer kag inner border control. So congratulations mga kapoy ang ginahimo sa itong kapulisan, pero ti wais lang mahimo kay ti may direktiba ang aton sining National Interagency Task Force. Dapat manginiksido sila sa pagbantay sa mga border naton, kasalmente nga tiyang Bacolod, paidalom sa Modified Enhanced Community Warranty. Kinatamyatan dira, happy siling lang sa kay Jose Heherson, lapinig hunyo dira sa may Stone Heaven, sa Barangay Granada. Sa Barangay Inayawan, Kawayan, mayong gabi lang dira sa mga Energy Fans Club. Baw, alin kay Anthony Jones, Tabulong Havilio. Si Captain Junji Libag, siya naglin si Pupulis sa Kanduni. Nagbulos na siya sa Pulo Pandan. Mag-uno man gali, no? Ay, okay. Happy 7th birthday kay Jose Herson IV, JJ Bahil, Punyo. Ayos. City Heights, Tacoling, ara si Venjo Gonzales Gargaliano. Si Valencia Kenneth, ga monitor sa aton diyo. Sa Pasko ako, matik Sa kay Jenny Oceser sang Hong Kong, ara pa siya ga monitor. Ara sa dini from Mayo Home of 10,000 Lakes, Minnesota State. Have a wonderful week, everyone. Stay safe always and God bless Bacolod. Darin kay Vanessa Mayo sa Minnesota. Barangay 39, Lizares Avenue, ara si Bibing Dagia Bautista, si Nelda Bilyote Olarte, araman, check attendance lang. Si Sparkly, araman. Pamilya Tinghoy, Kag Villarin, kinatamyo ka mo ni Titits Waysinti. Gali ka. Annabel Garcia, happy 27th birthday, my daughter Kimberly Garcia. Subong adlaw, alin kay Annabel Garcia. Sa USA, ara si Mierna Larapan, si She, may gabi kay She, ha? Barangay Dos La Carlota, City, nami imo polo shirt B, ba? Elmer Almorato, salamat. Sa kay Vari Montaño Pantilio, may gabigit, kay Inday Blasa, Jocelyn Liboon Dispujo, Teresa Oliveros, si Marjorie Estebanez, sang Pahanukoy, hindi siya na Pahanukoy, nga si Action Boy Duran, nagbakasyon kadali. Kay Beachibar Islao, si Katandas Rose Guevara, si Bret Hart Tonato, sa Antipolo City, Araman, Sparkly, Gina Galon Pagsubiron, may gabigid. Advance happy birthday tomorrow, Finila Amar sang Valladolid. Alin kay Ma'am Gina Galon Pagsubiron. Sa kay Best John Piliones, Vanessa Emayo Arasya,
check attendance na. No? Sa kay Bibintag Gia Bautista, dara sa 39 Lizares. Grace Indemnity Tomas. Tanan nga alumni ka Luis Herbias National School, Bus 95, ginatamyaw yung ito. No si Ibok. Sino si Ibok ko, aga pa urok-urok pa. Jod Galis sa Kawili, mayong gabi kita sa imo. Sa kay Eric Amameyo. Nagapamati gid sa Banwa ka Isabela. Napaurok-urok gid siya. Si Lenny Orsos. Aragid ga paurok-urok ba, no? Pamati. Si Girly Lopez Valencia. Sumaghol. Kagid masakay going downtown. Ay, gali ka. Si Saint Gaurino, mayong gabigid. Napaurok-urok pa. Nixon ta. Si Papangaragli sa Piakalinyo. Ayos. Sige. Balik ang Action Night Patrol. Pagbalik na ito, balik ang report na action dyan. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you by Number. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Mabalik diri sa ato pablagat may gabi dira sa kay Bonnie Gambalan. Happy 60th anniversary sa PhilPower Group and Marketing Corporation. Alin sa kay Mr. Mrs. Pablito Benedicto, kagaliman sa Action Radio Bacolod. Congratulations sa PhilPower Group and Marketing Corporation. Sila nga 60th anniversary. Congratulations. Sa kay Vanessa Mayo, follow protocol to fight COVID, coronavirus. Sige, salamat kid kay Vanessa Mayo. Sa kay Jocelyn Kalamaan, sa Purok San Benito, Barangay Sumag, ara si Rose Cañete Jose. Naga-monitor gid sa ato, no? Sige, balikan ta si Aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon John Diaz, sa balik report John, please come back. Actually, nagaulat pa sa guidelines di ka naman sa Catholic Bishops Conference of the Philippines o kung CBCP ang Diocese ng Siyudad sang Bacolod para kung ano man ang ila madisunan may kang tanan sining naglanog balang nga impormasyon kag mga Afrika nga ginapatuman man sa ibang mga lugar diri sa pungsod Pilipinas sa maning pagdumili sa pagpadulong abi sa mga sa mga patio sa adlaw sang Fiesta Minatay Action Eric. Sunod diri kay Reverend Father Henry Donasco ang sang Commission on Liturgy sa Diocese ng Bacolod ang ila subong ginaulat mo nabing guidelines from CBCP then magasapol sila upod kay Bishop Patricio Buson sa Diocese of Bacolod para madiskusyonan ang kaangay hapon ang kaangay sinaabi nga tikang aksyon ereka wala labot sina dira di kinalaman nila i-consenta kung ano nga quarantine protocol ang i-implementar diri sa Siyudad sang Bacolod sa pabuton ng Fiesta Minatay. According diri kay Donasco, madugay-dugay pa man, pero mas kinahanglan nga dapat mas temprano nga naipabalo ang publiko agod nga makahibo man sila sa desisyon kung saan sila mahibo makapadulong sa siniman mismo nga mga lugar. Pero ginpatag diri ni Donasco nga bisan pa ginadumilian kung dumilian abi ang pagpadulong sa adlaw sa Fiesta Minatay sa mga patio ang Santos nga misa o kung na mga holistic celebration may kang tanan sining nga may inadlaw ang magapadayon it's either virtually o kung sa simbahan action erek bango dili kabayo na kagangin traditional na so ina pag meetingan pa sang diocese kalakip na diri ang ila desisyon kung balay i-extend ang virtual mass kay Kumo basis sa ginpapanaog man nga amando o kon order abi ni Bishop Buson ang virtual mass nga suspension rather ang suspension sang misa nga abi nga katong simbahan tuptubi ni Setyembre 15 so kulat-ulaton pa kung ma-extension bala ang suspension ngayon o kung magabalik na action kaya si Father Durasco CBCP ba na? Kung ano ang ilang guidelines sa pag-ihalukay para mo lang buwan ang situation ba na dali kung applicable ilang what probably ginasandad ng CBCP. Tama na. Iba pa naman na i-benchmark pa naman sa iba ng mga diocese ba? Okay. Ang ilang situation para tumasasan. Aksyon na batian si Reverend Father Henry Donasco sa Commission on Liturgy sa Diocese sang Bacolod. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. So nasa na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service.
Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat Kid Patrol to, salamat aksyon dyan na there yabit ang kapugusan nga pagpangalagat sa Aksyon Night Patrol program. Lunes nga edisyon. Magatakop ini temporaryo balik ini buwas Martes. Upod kay Loverboy. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa maron Aksyon Night Patrol program. Kita magatakop. Upod diri sa ato nga mapatrol na unit reporters in action. Ang nagpalakad yung kabi Aksyon Roger Guti, Aksyon Percival Villamor, of course Aksyon John Diaz, Aksyon Papang Nixon Tama itong piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Aksyon Andy Pensor, atong nga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Henrys Pulgar, backup kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talong Sulat Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa hala sa mga Station Manager Action Rona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lakad ang Korman Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbarwal kasi nga Diyos, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, papangamuyo. Sa Diyos yung papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio. TTX. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.